Para sa aton nga mga taga Victorias, ilabi na gid sa mga taga Quezon Street, Malinong, Jurassic, Rizal Street kag Bandung Village, isa ka familiar nga tagan-awon kag makabig na nga iconic kag misteryoso amo ang kahoy diri sa kilid sang Victorias Elementary School diri sa Montinola Street. Ini nga kahoy masyado katahom kag masyado kadako, kag ini nga kahoy nagapatimaan nga tion na sang summer o kun Abril kay makita nimo sa kada sira sang klase nga ang iya mga dahon nga green nagakapuspos kag ginabaylohan sang matahom nga yellow nga bulak sang nara nga kahoy. Madamo ang mga sugilanon nga ato nabatian halin pa sang una nga tiyempo nga kuno may mga white lady, may kapre, may kun ano-ano pa. Pero suno mismo sa mga nagapuyo sa sina nga duog, wala gid sing ni isa ka beses nga may nabatyagan sila nga kun may ano nga mga superstitious nga nagakatabo dira. In fact, sang gamay pa ako ang akon lola nga maestra sa Victorias Elementary School, yara mismo sa likod sang kahoy nga ina natuon ang iya nga classroom. Kag halos bilog nga anong katuig nakon sa Victorias Elementary School, dira man kami nagtiner kag wala gid kami sang may nabatyagan dira. Kag ako sang grade 4 nakatilaw nga ginsaka ako na mismo ang kahoy dira kag nagdira kami nagapalupad sang borador sa Victorias Elementary School. Kag masyado gid ka ayahay sang kabugnaw nga ginahatag sang sina nga kahoy. Madamo man nga beses ang nag-agi nga ina nga kahoy kun tani tapson para nga palapadon ang dalan kag kayuhon ang mga sidewalk dira apang daw hindi gid magpasugot ang kahoy kay wala gid natuman ang pag-utod sa iya. Gani tubtub karon ina nga kahoy diri sa kilid sang elementary school sa Montinola Street nagapabilin nga isa ka importante nga landmark diri sa Victorias kag madamo gid nga mga Victoriahanon ang nakakita kag nakakilala sina dira nga kahoy. Gani sa madason nga tion nga kamo magalabay diri sa puno sang kahoy sang nara sa kilid sang elementary school sa Montinola Street. Kabay nga magalabay kamo nga nagayuhom kag nagasug-alaw sang matahom nga puno sang nara diri sa Montinola Street. Kamo, ano ang inyong mga istorya sa sini nga nara? Ini si Konsehal Dino Acuña, ang paryente sang masa. Madamo gid nga salamat.